Suportado sa kahublagan kontra korupsyon kon KKK ang nangintikang sang Citizens Alliance sa Antique nga magpasaka sang sampaw-sampaw nga kaso administratibo kag kaso kriminal batok sa mga anay kag nagapungko subong nga government officials kag mga kontraktor. Huwebes Hulyo 16 sang ginpasaka sa Amlig Antique Alliance ang unang hugnat sang kaso sa mga respondents bangod sa gidaaligan nga korupsyon kag paghalit sa palibot kon paglapas sa environmental laws kag land use laws. Ining may kang tanan sa infrastructure projects ang Department of Public Works and Highways nga gintukod halin 2017 to 2025. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Elmer Foro, Secretary General sang bagong alyansa Makabayan o kun Bayan Panay, iyagin pahayag nga magkahas kag madasig nga nangintikang sa mga alyansa agud nga punggan ang korupsyon nga nagataban sa kaban sa gobyerno kag nagahalit pagid sa puluyan sa mga Antikenyo. Suno kay Foro panindugan gid sa mga Antikenyo ang ginasinggitan sa nagligad nga mga rally nga tanan nga korap dapat marabat. Nabanuan nga ini ang unang ation nga citizen-led o kon mga pumuliyo mismo ang naghulag agud mapasaka ang sampaw-sampaw nga kaso batok sa mga opisyal kag contractors. Sa press statements ang kahublagan kontra korupsyon nga mo nagapanguna nga alyansa sang multisectoral nga grupo sa Iloilo nga nagatibong sang accountability ilagin panawagan sa Office of the Ombudsman kag sa tanang nga concerned government agencies nga mangin maid-id, mangin patas kag mangin independent sa investigasyon sa sining nga mga aligasyon agud masiguro nga mapasabat gid ang tanan nga responsable sa korupsyon. Matandaan nga nalakip sa masobra 20 ka respondents sa ginpasaka nga mga kaso amo si resigned Representative Zaldico sa Southwest o kun Sunwest, incumbent Uswag Ilonggo Representative James Jojo Ang Jr., Alfonso Tan sa International Builders Corporation, kag Alincon Development Corporation, kag mga current kag former regional directors sang DPWH Western Visayas. Dili nato makita nga ginpanindugan sa mga utod naton nga Antikenyo ang aton slogan gid sa to nga ang tanan nga korap dapat manabat, wala kita sing ginapili kung sino man bisan pa kasimanuan naton ang aton lang siguro dira nga nagakadapat lamang nga madala sa pagpasabat ang ini nga mga akusado nga mga individual ay siguro bintahan man para sa ila kay kung inosente sila malimpyuhan nila ila pangalan, but then sa isa ka bahin siling naton ang aton pagpasabat ang accountability kag ang hustisya ang inapangayo sa pumunuan naton, wala sing ginapili kung sino man, wala sing biases. Si Mr. Elmer Foro.